Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 45 ka mga specimen sa mga pay on persons under investigation napadala na sa RITM. Mga LGU sa probinsya ginmanduan nga magpahamtang sang local quarantine facility. Sa balita national, balita nga may nationwide lockdown, peke. Pasyente nga ginalagar nagbutig sa nga medical condition kag travel history pag-imbestigahan bangod sa pagkapatay sang isa ka doktor. Sa balita international, coronavirus crisis posible nga magdugay pa sang pila ka bulan. Sa balita sa sports, IOC President gindepensahan ang pagpadayon sang 2020 Tokyo Olympics. Balita entertainment, Ben may online concert batok sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog-Gabahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Lunes, Marso 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro ang makaangkon sang magalumon man nga kalangitan nga may lulaptang nga pag-ulan kon pagpanagob bangod sang easterlies. Ang kasarangan tubtob mabasgog nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan ang magaluntad naman sa bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga may yara nga kasarangan man nga balod sa aton sini nga kadagatan. Samtang diri sa syudad sang Bacolod ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19. Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State Health. Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough,
please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State Health. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. Agustin Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, napadala na sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM ang mga specimens ng 45 ka mga patients under investigation sa Western Visayas. Base sa post ni Congressman Greg Gasataya sa official Facebook page, 25 ka mga specimens ng PUIs ang nagikan sa Bacolod, Negros Occidental, samtang 20 naman gikan sa Iloilo. Sunod sa kongresista, ang specimen ang ginsakay sa private plane padulong RITM, las 4 ang takna kahapon nga adlaw, Marso 22. Base sa datos ng DOH Region 6, ang Western Visayas ay may 2 ka mga kumpirmado ang kasos ng COVID-19, isa sa probinsya sa Iloilo kag isa sa Bacolod. Nagapakita sa record nga ang riyon ang may 136 ka mga patients under investigation, 54 sa ila ang negatibo na sa masakit, 67 ang nag-admit sa naglain-lain nga ospital kag 15 ang mga outpatient. Ginmanduan ni Governor Eugenio Hasilakson ang mga local government units kung LGU sa Negros Occidental nga magpahamtang sa ang kagalingon ng local quarantine facility para sa mga persons under monitoring o kung PUM sa COVID-19 pati ng tagsa sini ka mga kabaranggayan. Sandig sa memorandum maging pirmahan sa Gobernador Marso 19, 2020, dapat na ngayon ang patigayon bungod sa state of calamity kag state of public health emergency nga gindeklara sa bugos nga pungsod bungod sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19. Dugang parilakson nga kung wala sa nga makitaan nga quarantine area, pwede nga makapag-angot ang mga LGU sa ila Department of Education o kung DepEd Schools Division para magamit ang bakante nga kwarto. Ini ang nabase sa DepEd Task Force COVID-19 Memorandum No. 10 na petsahan Marso 15, 2020. Pahayag pa sa gobernador, dapat nga magpahamtang sa mga LGUs ang quarantine area within 5 days. Umpisa sa mabaton ini ang memorandum. Una na ang gintanana sa gobyerno probinsyal bilang quarantine area ang Mambucal Resort para sa mga PUMs. Nagapilar si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa matagiya sa mga establishmento komersyal sa Bacolod nga hatagan sang isa ka bulan nga gratuity pay ang ilang mga empleyado magluwas ini sa ilang sweldo kag 13th month pay kasunod yung pedalo ng syudad sa General Community Quarantine. Ini ang nabase naman sa ginpapanahog ni Leonardia nga Executive Advisory No. 2 na petsahan Marso 20. Nasaad sa Executive Advisory ang paghatag sa gratuity pay ang nabase sa pagsinapol kag consultation ng ginhimo sang alkalde sa grupo sa mga negosyante sa syudad sadtong Marso 19. Sunod sa alkalde, dapat masustener sa mga low-income earners ang ilang kinanglanon sa ilang pamilya sa tion sang quarantine period. Doon pa ni Leonardia, ang ining Compassionate Act ang makapaganagan sa impact sa krisa sa mga empleyado. Sa remunuan, may pila ka mga negosyo sa syudad ang nagapatuman sang no work, no pay policy.
Samtang nagapanawagan ng alkalde sa tanan nga mga non-essential businesses sa syudad nga i-adopt ang flexible work arrangement paagi sa pagbuhin sang working day sa ilang mga out-of-town nga mga empleyado. Ini sa tuyo nga mabuhinan ang kadamuon sa mga tao nagasulod sa Bacolod. Sa piyak nga bahin, ginklaro naman sang alkalde nga ang gratuity pay hindi butsilingon kwarta. Pwede man pagkaon, bulong o kon health supplements. Dugang pa, hindi man ini mandatory, kundi voluntaryo lamang. Nagapangabay si City Administrator M. Ang sa mga establishmento komersyal nga voluntaryo nga magpatigan sa disinfection sa ilang mga building bilang precautionary measure kontra COVID-19. Una nga natapos ang City Administrator's Office ang pagpatigan sa disinfection sa Libertad Market, Central Market kag Burgos Market kag Bacolod Vendors Plaza. Suno kay ang may pila pa ka mapampubliko nga lugar sa Bacolod ang natalan nga i-disinfect kangay sa Public Plaza kag Old City Hall. Nanawagan man si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzalez sa mga kapitan niya kanya-kanya na ang pagpatigan sa disinfection sa ilang mga barangay. Samtang ginpahayag ni Councilor Renesito Novero, Chair sa Committee on Education, may pondo nga ginpain ang local school board para magpatigan sa disinfection sa 70 ka mga public school diri sa Bacolod. Nagapilar si Mayor Evilio Leonardia kay DOH Secretary Francisco Duque III nga hatagan ang syudad sa Bacolod sang 1,000 ka unit sa Universal Transport Medium o kon UTM swab test kits para sa COVID-19. Si Leonardia napadala sa surat kay Duque na petsahan Marso 20. Sa sulat sa alkalde, iya ginpahayag nga posible madamo pa sang positibo nga kaso sang COVID sa Bacolod kag ini ang nagapabilin nga espekulasyon bangon ang syudad ang wala sang supply sang swab kits para ipaidalom sa test ang posible mga positibo sa masakit. Nagapanawagan man ang alkalde nga maka-establisar sang testing center para sa COVID-19 sa Bacolod kag Negros Occidental. Sunod sa alkalde, inconvenient na para sa syudad nga magpadala sang specimen sa Cebu kag Iloilo bangod sa kakulang sang transport facilities bangod sa nagapanahon nga border quarantine lockdowns. Sunod pa kay Leonardia, handa ang syudad nga mag-contribute sa balayran sa pagtukod sang laboratorio kag paghanas sa mga lab technicians. Una na, ginanunsyo sang DOH nga ginapaabot nga magapahamtang sang laboratorio sa Cebu kag Iloilo para makapatigayon sang COVID-19 test. Nag-issue naman sa executive order kon EO si Municipal Mayor John Ray Tabuhara nga nagadeklarar sang general community quarantine sa Banwa sang Kawayan. Sa 5 ka pahina nga EO ni Tabuhara, iyagin pahayag nga mangin limitado na ang hulag sa matao sa territorial jurisdiction sa ila Banwa umpisa Marso 22, 2020 tubtob Abril 14, 2020. Nasaad man sa EO nga dapat magpaidalom sa pag-usisa ang managagwa o kung nagasulod nga mga goods kag cargos. Ginmanduan man ang mga kapulisan sa Banwa nga among magbantay sa mga entry points borders sang munisipalidad. I-implementar man ang social distancing curfew hours umpisa alas 9 sa gabi tubtob alas 4 sa kagahon kag paglimit tubtob alas 8 sa gabi sa operational hours sa mga establishmento komersyal. Wala naman malakip ang medical facilities, hospital, healthcare establishment, 24/7 pharmacies, drugstores kag funeral parlors. Sa pagkadungan natin nga mga balita lokal, paabuto na ang tuman kadyutay nga mga bukas nga tourist destination sa Negros Occidental sa Semana Santa umpisa Abril 5 tubtob Abril 11. Sunod kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero, madamo sa mga resorts ang nag-untat sa operasyon bangod sa temporaryo pagpasira sa mga borders sa probinsya. Duha pa ni Cordero nga sang Marso 17, nag-issue sang advisory si Governor Eugenio Aksyon address sa mga city kag municipal tourism officers agud usisaw ng mga tourist destination sa ilang lugar. Sunod kay Cordero, kalabanan sa mga ang napatigawan man sang precautionary measures batok sa coronavirus disease. Una diri, nagpapanaw ang direktiba ang gobyerno nasyonal nga nag-suspend sa dalagko nga pagtilipon umpisa Marso 15 tubtob Abril 14. Ginkanselar man ang pagpatigayon sang Holy Mass kag mga religious activities sa Semana Santa nga sama-sami ginadugukan sang madamo nga tawo. Ginpahayag ni Attorney Vicente Petieres, Secretariat ng Solid Waste Management Board sa Bacolod nga madayon sa gihapon ang pagpatuman sa no segregation, no collection policy sa syudad sa maabot nga Abril 1. Hindi sa piyak nga masako ang syudad kag ang mga kapitan sa kampanya kontra COVID-19. Sunod kay Petiere ang ini nga kampanya ang madayon
base sa kung ano na plano kag ang katilo sa barangay ang makabulig man sa kampanya kontra COVID-19. Ginpathag ni Petiere liwat lamang nga mapaisol ang implementasyon sa nasambit nga pulisa kung may mga issue o kung mga issue nga magbalabag sa pagpatuman sini. Samtang ginako naman ni Liga ng mga Barangay President Lady Gladys Gonzales nga nag-slow down ang Barangay Takuling sa pagpatuman sa no segregation, no collection policy bangod sa kasapuon sa kampanya kontra COVID-19. For now, as scheduled. Oo. Actually, it will help gani madugang na siya sa bulig sa mga barangay. Oo, para sa sanitization. Continue na subong niya as scheduled. Unless there are issues or matters that that will hinder sa implementation niya. But for now, sige gina siya. Kapahin sa pahayag na Attorney Vicente Petiere. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Akag sa ato naman nga mga ka-aksyon nga problema, blas ini mga nagatulubo-tubo man nga bukol sa imong lawas. Sist man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang imong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Hernais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500, ang mag-detoxifying compound managatilo sa atong dugo kagatay. Hindi man mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na ang DTX 500. Ang mabakal sa online, kag pwede nga deliver sa inyo pulayan, pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph. Kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Balita nga may nationwide lockdown, peke. Samtang pasyente ang ginalagar nagbutig sa iya medical condition kag travel history, pag-aimbestigahan sang DOH bangod sa pagkapatay sang isa ka doktor. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi ang protektahan ng imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Detalye na sa mga balita nasyonal. Peke ang balita nga nagalapta nga magapatuman sang nationwide lockdown bangod sang COVID-19. Sulod kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, isa ini ka fake news kag fake information kag wala sang kamatuoran. Base sa nagalapta nga dokumento may kalakip pa nga proclamation order nga permado ni Presidente Rodrigo Duterte, mag-aanunsyo kuno ang palasyo sang nationwide lockdown sa sini nga semana. Sakop sa mga lockdown ang tanan nga wet markets. Kag igarasyon na lamang ang pagkaon sa kada balay kada 3 kadlaw. Apang suno sa Malacañang, sa karon nagapabilin ang enhanced community quarantine lockdown dito sa Luzon. Ginaimbestigahan na sa Department of Health ang report angot sa napatay nga doktor na matapos ginaligar nagbutig ang pasyente angot sa ilang medical condition kag history of travel kon exposure sa positibo sa COVID-19. Sa virtual press briefing nagapelar si Health Secretary Maria Rosario Vergere sa publiko nga ihantag ang matuod nga impormasyon sa health workers tungod sila ang may mataas nga tsansa nga matapikan sang masakit sa tion nga hindi magpanugid ang matuod o kung sang matuod ang persona nga may sintomas ng COVID-19. Una diri ginanunsyo sang Philippine Heart Association nga isa ka hubin pa nga cardiologist ang napatay sa pagpakigbato-batok sa COVID-19. Nakumpiskara masobra 4.2 milyones pesos nga balor sang alcohol, hand sanitizers kag face mask sa multiple police operations batok sa mga hoarders kag profiteers. Naaresto sa Criminal Investigation and Detection Group ang 30 ka mga persona, kalakip ng 4 ka mga ginasuspetsuhan miyembro sa criminal gang nga naktuhan nga nagabaligya kag naga-refill sang isopropyl alcohol sa police operation sa sulod sang 48 oras. Ginpahayag sa CIDG nga hindi ini maguntat nga pangitaon ang mga persona nga nagapamintaha bangod sang sininagaluntad karon nga problema sa COVID-19 pagi sa exploitation kag intuon pa ang komunidad.
Nagpagawa naman ang Department of Trade and Industries ang Memorandum Circular batok sa hoarding kag panic buying kasunod sa gina-implementar nga enhanced community quarantine didto sa Luzon. Gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ay kaapat nga semana sa bulan sa Marso 2020 bilang National Week of Prayer para matapos na ang problema sa COVID-19. Base sa Proclamation No. 934 nga ginpirmahan sa itong Sabado, ginpangabay si Presidente sa pumuluyong Pilipinhon sa bisan ano pa nga relihiyon o kontradisyon o lulupod nga magpangamuyo agud matapos na ang problema sa COVID-19. Ginpangabay man sa Presidente ang tanan nga ipangamuyo ang madasig nga pag-ayos sa mga nagpositibo sang balatian subong man ang kaluwasan sang kada isa. Dugang pa sang Presidente nga lakip o kung ilakip man sa pangamuyo ang medical professionals, health workers nga yara sa frontline, pati na mga soldado, pulis, kag iban pa nga law enforcement agency, ang mga government official kag personnel nga nag-aaksyon sa paandam sa COVID-19. Naglambot na sa 17 ang naka-recover sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa press conference, ipatigawan ni DOH Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergere, apat ang panibagong na record nga na-recover sa among virus. Kaglakip na diri ang isa ka senior citizen. Ang senior citizen, isa ka 74 anyos nga Pinoy nga nagasyudad sa Quezon, kag may history sang exposure sa isa man ka nagpositibo nga pasyente. Sa karon naglambot na sa 380 ang kumpirmado nga kaso sang masakit, kag may 25 na nga napatay. Hindi pagpanugutan sang Senado ngay takeover ni Presidente Rodrigo Duterte ang privately owned public utilities kag business agud ma-address ang COVID-19 situation sa Pilipinas. Sunod kay Senate President Vicente Sotto III, wala sa still and unnumbered Senate bill nga sertipikahan ni Presidente Duterte nga urgent ang nagahatag sa Chief Executive sa emergency powers. Dugang pa ni Sotto nga ginkasugtan sang Senado kag Kamara sa pagsapol sa tung Sabado nga ang hagna lamang nga ipasar wala nagahatag sa emergency powers kay Duterte. Nagnegatibo si Health Secretary Francisco Duque III sa coronavirus disease 2019. Ini ang ginkumpirmar man ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sunod kay Vergere, nagwa na ang resulta sa COVID-19 test ni Duque kagabi, kag negatibo ini. Madumduman si Duque ang nag-self-quarantine sa itong Huwebes, kag nagtrabaho lang sa ila sining balay. Sa piyak nga wala nakamatsyag sa sintomas, si Duque ang ipaidalom sa COVID-19 test, bangod din siya ang asthmatic kag hypertensive. Naglabot sa 150 milyones pesos nga balor sang bulong, medical equipment kag pagkaon ang ginahatag sa Association of PAGCOR Accredited Pogo Service Providers. Pinagi sa Philippine Amusement and Gaming Corporation na kung PAGCOR bilang ila inisyal nga bulig para sa kampanya sa gobyerno batok sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag ni Attorney Margarita Gutierrez, Legal Counsel, kag spokesperson sa asosasyon, magluwa sa 150 milyones pesos nga donasyon, pila ka miyembro sa ila asosasyon ang naghatagman sa financial assistance sa mga local government unit. Bawat sa enhanced community quarantine sa Pilipinas, temporaryo man niya ginpauntat ang operasyon sa Pogo sa pungsod. Samtang ginpasiguro naman sa asosasyon nga nakahanda sila nga sweldohan ang masobra 40,000 ka mga Pinoy nga nagatrabaho sa Pogo. Sa kanapusan kabayan sa aton Balita Nasyonal, ginlansar sang Presidential Communications Operations Office ang bagong web portal para sa mga update sa COVID-19. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni PCOO Bureau of Communication Services Director Princess Pebbles Duque ang bagong web portal nga covid19.gov.ph ang diri makakuha sang matud nga impormasyon ang publiko angot sa COVID-19. Nabutang man sa web portal ang mga videos ang public briefings ang Malacanang, mga hinunanon ni Presidente Rodrigo Duterte, pati na ang kampanya ginahimo sa PCOO, Department of Health, kay iban pa nga government news agency. Sunod kay Duque, 24/7 nga ginabantayan ang web portal agud hindi mabiktima sang mga hackers. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:32. Sa ato naman habon pampaligo ang Santon Plus Herbal Soap. Amuning aton ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagopa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sang panit, makapakinis sang kutis kag dula sa mga punggod kag pikas-pikas sa imo nga guya. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, kag pwede na ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan
Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulen kabla sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikar ikaw sang balatian ni colon cancer. Gani iya rin ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan yung colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Coronavirus crisis posible nga magdugay pa sa pila ka bulan. Samtang IOC President gindepensahan ang pagpadayon sa 2020 Tokyo Olympics. Ina kag pila pa naton ka mga balita idulong sa inyo sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo bakolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa ato naman yung Balita International, dako ang pagpati ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga magadugay pa sang pila ka bulan ng coronavirus pandemic sa ilang nga pungsod. Ini matapos nagsaka sa 50% ang mga kaso sa ilang nga pungsod. Gikan sa anay 1099 nangin 1302 ang mga kadamuon sa mga nagpositibo sa virus. Nauna na nga ginpasiras ng Canadian o sa Canada ang ilang border bilang kabayan sa precautionary measure batok sa virus. Natala na nga magpatigay naman sa session ang House of Commons para sa maprubahan na ang stimulus package. Sa balita naman sa patagsang pagnegosyo, nagtrabaho karon ang mga economic managers ni Presidente Rodrigo Duterte para sa dugang economic stimulus package bilang sabat sa COVID-19 pandemic. Ini agud nga makahatag sang dugang nga bulig sa mga trabahante kag pigado nga pamilya nga naapektuhan sa napadaan karon ni enhanced community quarantine. Ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez nga ang supplemental package ang ginatrabaho na karon kag makabenepisyo ini sang mga trabahante sa informal sector. Sa Marso 20 nga sulat, ang Financial Executives Institute of the Philippines naghinyo sa Kongreso nga ipagwa na ang hindi lamang ang wala magastong pundo sa budget kundi ang resources ng gobyerno kung sa mga government-owned and controlled corporations. Ginpahayag ni Dominguez nga bukas sila sa ginaduso nga emergency program sang FINEX. Kung GOCC nga pondo naman ang paghamalan, ginpahayag ni Dominguez ng Department of Health, Interior kag Local Government kag Social Welfare and Development upod man sa mga local government units ang magadeterminar kung paano maggastos ni nga kay mahimo ini magresulta sa kombinasyon sang paghatag sang pagkaon o kung cash subsidies para sa pagkaon, normal health care kag iban pa nga mga kinahanglanon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 98 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 3 centimos. Ang Hong Kong dollars may baylo nga 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, isa ang Ben and Ben nga banda, bala Action Boy. Familiar ka sa Ben and Ben nga banda? Ben and Ben. Oo! Sikat na sila bala. Mga ari pa kami sa mga kuhan kami mga parokya ni Edgar. Ay, ano naman? Dapat kabalo ka man isang Ben and Ben. Ano kanta naman? Ben, the two of us. Amo na ilang Maybe the night holds a little hope for us, dear. Gali. Kama mo na Action Boy. Basta daw mo na sila kanta ng mga nami. Ngayon doon nagpatok na patok sa millennials. International band na siya. Hindi lang Lokal? sa Philippines. Mga ano ni Action Boy, mga sa isa na naka-school, ang ilab lang nga course, do ka related sa music. And then doon ilang team na, masubo nag-concert na sa Bacolod. Wait, wala sila nag-invite? Wait ka nag-invite, tas wala ka balo. Sige lang. Wait, Anyway. sila nagdagdikit. May aras Action Boys ang patigayon nga online concert. Online. Yes. Di sa mga concert nga live eh. Oo. Tapos, siyempre banda ni sila, kag may social distancing subong. So,
kanya-kanya sila nga matukar sa ilatag sa kabalay. Ah, okay. Yan. Ano daw son ang kung maglantaw ka, no? Ano paano Ang mga magalantaw, Action Boy, online, pwede sila nga, ang ilahimuon, pwede sila magpalabot sa mga message plus sa mga frontliners, ando ka ano man? Boost ang Oo, moral. na. Support. Kag pwede man sila maghatag sang donations, like pangbakal sa mga gamit sa mga health workers, mga okay. so, kung may maghatag mo na, ang matipon nila nga pondo, ihatag nila sa ilang sila nga beneficiary. Ang University of the Philippines Manila National Institute of Health, Vicente Soto Memorial Medical Center, sa Cebu. One Nation siguro sa Cebu na. One Nation Against COVID-19 Project, CDO COVID Donation Drive kag Pantawid COVID Project. So amo na ilang mga beneficiaryo. So kasi may time ka lang to, nami as in nami ilang mga kanta. Muna yung mga nami nga mga tao bala nga nagahimo sa ilang mahimo para kung anong paano makabulig. Hindi nga sige pang bash da sige sang pang komentar nga daw ning mga maalam naton lang nga mga kauturan. Kadamog just alam daw nagadugang pa sa problema. Feeling correct. ko daw nagaduga. Pwede gid ka suggest. Kay kung ano ba lang trending, Action Boy, kumbaga person akong NBA, dapo na mga basketball analyst. Kung ano naman daw basta kung politika, damo na mga political analyst. Mga puro sa analyst, COVID analyst sila. Subong mga COVID analyst, may warning nga sa mga COVIDyot. May muna na. COVIDyot. Ano nung mga COVIDyot? Inablang kon may kaya nakaintindi ko na noon, iti COVIDyot kay. Sige na COVID kag idiot bala. So COVIDyot. Dogin ko la COVIDyot. Meron na. Galing na rin subong. Nga term subong Kaya bisan ano lang i-suggest nila. Ang aton bala nga pwede di bala ka suggest. Hindi lang in a way nga daw mansag. Sige pang bira ka pa. Correct. Na balang mga opisyal naton ginahawa na gani sa kung paano imo. Kung ikaw ning opisyal sa dito galingin ulom nimo. Sabi mo iban nga mga barangay captain galingin ang ulo nila mo. Iban nga sila nga ayari kay salamat kay hindi na barangay captain. Makadamo-damo sang barangay kapitan kasi mo kadamo-damo sa tubangon mga problema. Subong nga daan ang matawag ang pangayo na yan. Tiway pa yakapagwa na ya kuan niya. Mga pakapangatag na sardinas. Yung pakapangatag tinapada. Salig mo malakang ba? Dugya mo na kay Porke kasi ano man. Pagsilingit tinagtagan niya. Tiway pakapangatag barangay tayo tinapada. Kag 2 kilo nga bugas. Kag noodles. Apat kilo. Kaya kablokas mo, depende man, di ba, sa ano sang barangay mo. Kaya para barangay nga may dako, may mga pondo, may arati, siyempre. Isa pang isa, kung magpagawa ka sa pondo, hindi ba lang ako nakahapos mo? Oo, iban ganit kung makita mo sa mga comment ganit, di ano ng kwartada, ginano nyo na, ginano nyo ng kwartada, ginbulsa nyo na naman. Paano mo naman yung chimpo, may mga amupatan na yung mga bulsa sa kwarta. Sabi nyo, post lang yung bulsa ang kwarta. True. Balita sa sports. Ginpangapinan International Olympic Committee President Thomas Bach ang ilang desisyon nga padayunon ang 2020 Tokyo Olympics. Kasunod din sa nagdamo pangapilangan na ipa-iwayanay ang paining hamang para man sa safety sa mga athletes kag mga tambong dire. Ginpay pa ni Bach nga isa ka abnormal nga sitwasyon ang coronavirus pandemic kag wala sang paagi para masolusyonan ini sa gilayon. Sunod sa iya, ang pagkasila sa Tokyo Games ang pagsira sang handom sa mga halos 11,000 ka mga athletes halin sa 206 ka mga pungsod. Tisig Action Doors, buwas na kita mabalita espesyal. Yes, buwas na lang ang ato niya balita espesyal. By the way, condolence gali. Thank you, Action Boy. Sa mga gali kaparyentihan ni Lola Ruth, Action Boy. Nagtaliwan na siya. Hindi ba si Lola Ruth kadaga, ginag-greet mo pa na? Tisubong wala lang ako mai-greet. Pero mo gina, life must go on, Action Boy. Pila edad niya? 79. Ano naman daw. Yes. She has lived her life fully to the full fully sige lang condolence sa pamilya Gatso. Yes, Action Boy. Gatso, no? And Mangana, Action Boy. Kaya Mangana na siya. Sige. Good morning sa kay Ma'am Lenny Ann Maido. Good morning sa kay Beth Tumangan, Nelson Tahom, May Country Ward Eugenio, kay Sally Amor, Maria Luisa Melos, Mayang Aga. Ang iban mo daw. Galing na to yung mga ka-aksyon diyo. Kay Manjo Arnejo, kay JR Metoda, kay Helen Cuesna, JV Montalvo,
Feve Alvarez, Orlando Rosalita, kay Jean Oiseser, kay Glacia Avlas, kay Mark Lopez Sapio. Sino pa nakita mo, Aksyon Boy? Kita ka damot, actually. Ulihin na lang ni nag-abot. Ang nagambal ni Mark Lopez niya nga, amon kapitan din sa kuwan, wala ka pangatag. Sino? Si kapitan ko Manila, wala ka pangatag. Ay, hala, kasubo. Hindi ka panago. Inano? Kay Neil Centineo, Aksyon Boy, good morning. Nag-greet ako si Carmen Ledesma, si Kakag si Blight, si Orlando Rosalita. Good morning, Wanda. Kay JR, ay, nabasa ko na. Kay Emojin Montelibano. Kay Richel Villanueva, good morning. Ay, siya sa Bicol Region. Jocelyn Calaman. Sino? Ang sa Bicol? Si Richel Villanueva. Alay man si Richel Villanueva, yung ato sa Florida. Templatura, pag na si Aksyon Boss. Si Richel Templatura Villanueva. Jocelyn Calaman, dyan sa Pabora. Nabasa ko na, Aksyon Boy. Si Alex Alfabeto, Maria Luz Macuna, si Roda Binas, Ed Oliver, Lovelyn Rodeliado. Tsaka kay Feby Alvarez, good morning, man. May mga alas 6 ito ginakon. Sige lang, kunin na lang ito. May nag-greet ng amiga mo kay na, no? Antonio Torres III, good morning, man. Sige, okay na kita? Okay na. Sige, kita na yung mga kitalawat boss sa aton pagdulong sa inyo sa mga balita diri sa aton nga pagpangalaga. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!